Wala na makontrol sang driver ang ginamaniho nga SUV kag nagdiretso ini sa talamnan. Sa kuha sang CCTV camera makita kung paano ginikawan sang SUV ang dipasero nga jeep nga naglapaw sa lane. Luwas sa jeep, ginlikawan pagid sang SUV ang isa ka tricycle. Diri na kag wala sang mahimo ang driver sang pribado nga salakyan, gindiretso ini sa talamnan. Maswerte lang kay wala sang nasugata nga salakyan. Natabo ang aksidente sa barangay Supa, San Jose, Antique. Base sa inisyal nga investigasyon sang San Jose PNP, halin sa sibalom ang SUV. Upod sang driver ang iyak hagugmagod magpakikita sa photographer sa San Jose. Bangod na plano na ang ilang kasal sa Disyembre. Wala sa payan sa natabo sa ginsakyan nila nga SUV. Wala sang malubha nga samad ang duha. Nadisgrasya sa ginamaniho nga motorsiklo ang 57 anyos nga lalaki nga ini sa barangay Poblasyon, Dumalag, Capiz. Natabo man ang aksidente sa barangay Poblasyon. Gilayon nga nagpadulong ang response team sang Dumalag MDRRMO. Nakaagom sang pilasa na tuo nga dulungan kag ilong ang biktima. Luwas sa reklamo sini nga tuman kasakit ang iya na walang abaga kag batiis. Gani matapos nga ginbulong sang team, gilayon na gindala nila sa ospital ang biktima. Nasamaran ang ulo sang babae nga ini nga ginbuligan sang Kalibo MDRRMO nga madala sa ospital. Natabo ang aksidente sa barangay Kaano, Kalibo, Aklan. Suno sa bata sang biktima nga nagaangkas ang iloy sa iya tiyo nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon. Wala sini makontrol ang ginamaniho nga motorsiklo, gani nga natumba sila kag ang iya iloy ang nasamaran. Gilayon na ginpasakay sa ambulansya ang babae kag gindala sa Dr. Rafael Tumbocon Memorial Hospital. Ginrescue ang duha ka biktima matapos nga nahulog ang ila tricycle sa ginabanta 70 katapak nga pilas. Natabo ang aksidente sa barangay Maricalom, Sipalay City, Negros Occidental. Sa investigasyon sa Sipalay City PNP, halin ang tricycle sa hinubaan kag pag-abot sa kurbada nga dalan sa barangay Maricalom. Didto kag wala makontrol sang driver kag nahulog sila sa pilas malapit sa overflow. Ginkilala ang driver kay Christian Tahan, 18 anyos, samtang nga upod ginkilala kay alias Raymond, 14 anyos. Pagkatapos nga ma-rescue ang duha, gilayon na gindala sa ospital sa syudad sang Bacolod, agod madapatan sang nagakaigo nga pagbulong.